Western Visayas inakabig high risk sa COVID-19. Rehiyon mangin isa sa mga prioridad nga hatagan sang vaccine supplies. Modified enhanced community quarantine status ang Iloilo City kag Roxas City gin-extend. Samtang probinsya sang Iloilo gin-paidalumahan sa MECQ. Si John Sala nakatutok. Ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya Talk to the Nation kagabi ang bagong quarantine classification sa mga rehiyon. Laki sa mga ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad kag probinsya sang Iloilo, Sugod, Buas, Ngadlaw, tubtob Hunyo, 30. Sa pinakauling nga case bulletin sa Department of Health, 6 yara pa sa 2,377 ang active cases sa probinsya sang Iloilo, samtang 2,734 naman ang sa syudad sang Iloilo kung sa diin critical risk ng healthcare utilization rate. Sang aton subong nga National Interagency Task Force ng pagwaang ini nga bag nga IETF resolution number 121 no, and dated ini siya sang kahapon but gin-release ini siya this morning, and ang ila sining specifically concerning gid ang region 6 amo ining pag reclassify sang probinsya sang Iloilo from modified general community quarantine to modified enhanced community quarantine. Padayon man nga nagasaka ang kaso sa syudad sang Roxas kag amat-amat na nagakapuno ang mga temporary treatment and monitoring facilities kag mga ospital, gani gin pa kamaayo sang regional interagency task force kag regional task force nga extend man ang MECQ status ang syudad. Ang another extension for MECQ sa bahin sang Roxas City for another 2 weeks. Nag-request man ang probinsya sang Gimaras kag mga banwa sang Pabia, Estancia kag Lemery sang moratorium sa pagpauli sa mga returning residents kag mga returning overseas Filipinos. Bangod sa padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 kag pagkabig sa rehiyon bilang high risk, katagan sang prioridad ang Western Visayas sa vaccine supplies. Nasambit nga mga areas will be prioritized gid sa vaccination naton or deployment sa mga vaccines or augmentation. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.